Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Sabadong edisyon sa This Is My Life, Abril 2, tuig 2022. Ba-weekend na naman, ang una nga Sabado sa bulan sang Abril. Sa itong dara mga palangga ng mga tagpalamati, una sa tanan, si Tita Wilma nagapangamusta gid sa inyo. Nagapangamusta kita kung bala medyo matulutawhay na ang sitwasyon, nagkapanghimos na dira ang mga palanyagahon tapos nati gahimos naman Tita Wilma isang hilimuson tapos paniyaga pero for sure nakasiguro gids kita na nga ang inyong mga linabhan basta Sabado ya hindi ko ginamalipatan ang mga linabhan nga aton ginapahanumdom sa tagsa ka sa tagsa ka responsable no sa itong sini mga lago na kaga syempre amo nang adlaw man lang iya nga makatingob ang tanan makabinuligay sa pagpanghimos sa sulod sang puluyan para pag-abot sang Domingo nga adlaw mangin matawhay kag makabanding-banding naman ting iba na da ganit syempre kung may mga kabulig dira iya sa sulod sang panimalay kung may ara kita iya ginasaligan sa sulod sang aton panimalay mahapos para sa inyo di bala mahapos para sa inyo ti matulutawhay hindi mabudlay ang mga hilimuson medyo gamay-gamay lang nga ugtas abi, no? Gamay-gamay nga ugtas sa mga chikiting naton dira. Pero nga iton mga senior citizen, aton man dira kamustahon. Kung kamusta man ang inyo dira tag sa kasitwasyon. Sa piyak sining mainit sa gihapon naton nga panahon. So, inyo kubus nga lagad si Tita Wilma, maging kaupo ninyo tugtugtak na stress sa inyo dira mga lilisuan sang mga radio, na 684 kilohertz kag ang inyo man nga mga mensahe, inyo mga greetings, inyo mga reactions, inyo man nga mga maano pagitawi makomento nasa aton sini maistoryahan sa sini nga hapon. Relax lang ka mo dera. Ara lang aton text hotline. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe. Kung hindi ta malabutan, wala lang bala sungguranay. Ka amo gid na iya mo pa mo kana bala. Amo ina way lang ta sungguranay. Go lang kita ya every afternoon. Para nga malingaw lang kita na ma-divert kadali ang aton tagsa iya ka sitwasyon. Gani relax lang anay na magluwas sa inyo dira mga radio. Ay dali lang tawe mamanggot naman isla karon waay mo naman hatag atong text hotline kay iban dira bo kay kadasig kuno sa akon maghatag sang atong text hotline hindi lang mag-catch up abo kay hinay lang kag pila gid ka beses na akon ina ginasulit na natarungan ka pa Ay, kagadlaw-adlaw ginaton ginahitag ang atong text hotline kay Luyag Manila magpadala mensahe, magkomento, hindi lang sa This Is My Life, kundi sa aton sini mga matahom nga programa diri sa Action Radio, sa mga public affairs program, sa aton mga drama. So, ang ating text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga nag-aupod naman sa iTunes sa Facebook Live, via Facebook page ng Action Radio Bacolod, may chat rooman kita dira, no? Para sa inyo mga mensahe, pwede gininyo dira ma-type kag ma-send. Pwede man ninyo ma-like, ma-like kag ma-share ang This Is My Life, pati na ibang mga public affairs programs ng Action Radio, plus pagid, na makitaan man ninyo dira ang makitaan man ninyo dira ang mga dalagko nga mga balita, no, nga matipon sa amon sa News Center. Gani, pwede gid, no, ninyo ma-like man kag ma-share, kag syempre para ina sa inyo man mga kaabyanan,
sa inyo man mga kapamilya, sa inyo mga mahal sa kabuhi nga tuiya sa mga malayo nga lugar, no? Pampabulong sang ila sini kahidlaw diri sa aton iya sa Pilipinas, diri especially diri sa aton sa Negros kag sa Dakbanwas sang Bacolod. Okay lang kag padayon man kita sa pagpangamuyo kag pagampo nga kaluy-an kita, no? Kaluy-an kag makapadayon man kita tanan sa aton tagsa ka mga obligasyones kag makapadayon kita tanan sa aton mga misyon, sa aton sinitag sa kamisyon, sa aton sini tagsa ka kabuhi. Paamo ka na. Pero tituod gin man na dito Wilma, di ba na? Gani relax. Okay lang na siya. Pwede man taka-up the night na via YouTube. Search nyo lang dara na. Search nyo lang dara sa YouTube Action Radio Bacolod. Kag amo naman website pwede man kamo da ka bisita sa amon website. Log-in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay? Yes. So, na. Kag sa siniman nga hapon, Sabado nga edisyon sa This Is My Life, kabaluman kita nga pahuway man sang pagbasa sa mga problema, pagpaambitanay sa mga nagkatabo sa aton sini kabuhi, kung ano naman nga mga topiko ang aton istoryahan iya sa sini nga hapon, Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Kag sa karon man nga Sabado, amo man ini ang una nga adlaw sang Ramadan. Di bala? Ramadan para sa aton mga Muslim believers. Sa aton mga Islam believers. Sa aton sa mga aton sini mga Islam believers, aton mga kauturan nga mga Muslim, mga Filipino Muslim, istoryahan tayo na karon, istoryahan tayo na karon kung ano ba lang inang Ramadan ang pag-practice nila na ina ma-share man ni Tita Wilma sa sini nga hapon. And then sa ito naman FYI, sa mga permi bala nagabatsyag sang ilat tiyan, may lain-lain man gali no magsiling kun ano nga kasakit sang aton tiyan, may ara man nagali mga palatandaan ko na hibaluon ta kun kamo na ka-eksperyensya man labi na sa karon iya nga mainit ang panahon. Kun bala ano ina siya, nga may naga-signal may gamo-amo sa akong computer na basim gulpi ko bala dula. Okay, so relax lang ka mo dara ha. Kag bantayan man naton tag sa ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka horoscope. Again, ato na text hotline 0963-757-0874, 0963-757-0874. Gani, go na ka mo dara. Kag magluwas pagid sina Tita Wilma na ang aton anay mga produkto from Dr. Alfred, no, importante gid ina, especially ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, no? Pero tandaan ninyo ang mga produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea is 100% pure mangosteen natural kag 100% nga The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon topiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DCRA. Okay, ang ato na dira mga kauturan nga nag-upod sa eton sa online, no? Mayong hapon lang da. Hello, Eva Gradas Baterna. Good afternoon kuno. And good afternoon man dira sa imo, Ana. Good afternoon man dira sa imo, Inday Eva Gradas Baterna. Rose Iscote, mga bag-o sa palamatin ay na iton. But anyway, thank you, Gid. No? Salamat, Gid. Salamat, Gid, sa inyo. And good afternoon. Thanks for the heart, Miss Ana Sinoro. Kamusta lang? Good gid ko no good PM tawe please Tawelms. So, yun na. Monitor lang kami di from Victorias. Halin ka Inday Bella or Belia Rindon. Good afternoon, Tito Wilma, watching from Barangay Hagimit La, Carlota City. Salamat. Keep safe always. God bless. Halin naman ina kay Tuto Raymar Beranyo Lingoste, no, mayong hapon lang da sa inyo man tanan. Kamusta mga panyagan nyo da? Anong gin-share ninyo o po ng inyo mga pamilya? Mayong hapon sa imo, Tita Wilma Sugaton, patamyaw lang ko sa family Pacheco, kag Kasilo, kag sa akon mama nga si Elizabeth Pacheco, kag papa and sa mga utod ko dira sa Tabo Ilog. Wow, sa mga ilog non ha, especially dira sa may Tabo Ilog. Hi and good afternoon. Salamat gid. Ginatamyaw man kamo ni Juneri Pacheco. Leia Joanne Lagdamat Hanab. Mga bago ni sila. Good afternoon, Tito Wilma, watching from Teresa Rizal. Salamat gid ha, mayong hapon lang dira sa imo man. Kag Evelyn Emilia, salamat man. Kag si Inday Anita Lumangyaw all the way from Hong Kong. Good afternoon. How are you? Stay safe always, gid, na? Halong gid. Raymar Beranyo Lingoste, salamat man. Kag kay Eleanor Rigby Agravante. Kay Ira Kabansagan Inventor Talurong. Kag Samantha Palmares Villado mayong hapon man. Kag kay Henry Candelario. Mario Hulgin, salamat man kay Alfredo Sidigo. Yukimi Apelio Adlap. Andi Alp. Sakto na Andi Alp. Ang iya ba lang ang iyang account name na Highland Ana. Ter Rose Pasha Plahero, salamat man. And of course, kay Belia Rindon again. Kag Juneri Pacheco. Salamat gid sa inyo dara. Okay, relax lang kamo da, balikan lang kamo karon ni Tita Wilma. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumdumang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Okay, everyone. Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag Padayon si Tita Wilma, yes, mayong hapon. Mayong hapon lang dira. Bao nagapamati dira ang iya hinablos sa program mo. Si Rami kag Maris panagiton sang Kalibago Murcia. Salamat gid. Manang Loling, kay nang Lulit Castro, good afternoon. Kay Rami kag Maris panagiton dira sa Kalibago Murcia. Salamat gid kag mayong hapon. Dira man sa ilan ni Simar, ilan ni Simar nang Lulit Castro mayong hapon dira sa inyo sa May Talisay City. Dira man sa ilan nanday Bebs, Inday Sally, no? Inday Sally kag Bibi Roston, good afternoon lang kag kamusta lang dira sa inyo tanan. Tutukian, salamat man kag kay Nunoy. Ermelinda Sombero Nombre, hello Wilms, good afternoon to you and to all the listeners out there. Salamat gid Imorlinda Sombero Nombre. Okay kid. Daywi mayong hapon gapamatigid kami diri sa Barangay Bulad, Isabela Negros Occidental. Wilson Polka. Yes, Sir Wilson, salamat gid no sa mga taga Isabela dira. 0373 happy weekend sa inyo. Sa mga taga Isabela ada dira si Mami Diana Consolacion, yes si Nanay Dayin, si Mami Pilar, si Wilma Inocencio Cabarles, si Ofelia RC. Na salamat gid inaya sigurado gid ara nagaupod sa itong tagsa kahapon. Hi, hello Tita Wilma, good afternoon tagwit ko friend ko ta Mr. Mar. Ara siya sa La Carlota. Friend, take care always. Take care of yourself. Salamat gid from 1757. Sa La Carlota mayong hapon manda sa Paris family. Na kay Gingging na kay Gingging Perez, no? Feli, mayong hapon lang dira. Kay Inday Carmen and of course kay Tuto James. Mama Melinda, mayong hapon lang dira. Tita We, belated 18th birthday gali kay Karen V. Sang pinaginpinan halin sa mga titas niya. Salamat gitawe sa 7693. So belated lang 18th birthday. So kahapon siguro no kay Karen V sang ginpanaan Moises Padilla. Dawi mayong hapon si Raymond ni gali sang La Castillana. Greet ko lang girlfriend ko nga si Roses Raimundo. Thanks gitita sa program mo. Paglawag mo sa number ko, nangin kami ni Roses. Tita, thanks gid. Di wow, pamo ka na? 0542. Basta maayo lang ang intensyon, ma-enjoy kag mangin happy ka mo. Hindi lang kita yamang halit sa iban, di ba? Di happy sila. Shout out good. Okay, shout out good PM amigo. Amigo, ako na pwede pa na sapato sa merkado sa Kabangkalan City, Barangay 6 kay Kagawad, Dondon Clown, Lucero. 6899, madamo gid nga salamat. Kumusta ka na, dira? Take care always, Tita We. Mayong hapon, naga-monitor naman ako sa imo. Tita, si Charlotte Key ni Galia. Sang Isabela. Charlotte, good afternoon. 8535. Hasta lang kita dira anay, ha? Alas 2, Justice is na Action Radio Philippine Standard Time. I know ang aton pag-aistoryahan karon iya nga hapon. Since nga Sabado subong, na Sabado, syempre, ang aton man mga kauturan. Amo man ini ang tagaan man naton igtalupangod ang aton mga kauturan nga mga Filipino Muslims, no? Ini mga Muslim believers, ang maging tawag ni sila nga Muslim tungod sa ilala religion or relihiyon nga Islam. So ang mga tumuluos ang relihiyon nga Islam
amo nang natawag nga Muslim. Amo na sa pag-intindi ni Tita Wilma. So, amo man ini ang pagsugod sang Ramadan para sa ila. So, sa inyo, mga kauturan naton nga mga Filipino Muslim, Happy Ramadan para iya sa inyo, na? Pero sa ito naman nga mga kauturan, maghahatag man si Tita Wilma gamay nga mga informasyon, may ara man ta idea bala kung anong ginatawag nga Ramadan, di ba? Although nga may gin-interview kay na si Action Alvin nga ang imam, no? Ang imam sa mga Muslim believers diri sa Bacolod, isa sa mga imam diri. Actually, ang Ramadan, sa iton pag-intyende, amo ining ikasyam nga bulan, na? Ikasyam nga bulan sa Islamic calendar, na Islamic calendar, o kung ano na ginatawag nila, correct me if I'm wrong, ha, mga kauturing na ito nga Muslim, ha, ang ikasyam nga bulan sa Islamic calendar, o kung Hijri, amo nang pag-pronounce, no? Kay man basi man sa pagtuo sa mga Muslim, amo inang pinakamaayo nga bulan sang tuig. Okay. Tungod amo ina ang bulan nga ilagid ginapakaali. Or amo inang bulan nga ginapakaali gid sang Dios sang mga Muslim. Nga ang tawag nila sa Dios, ti kita may Dios, lain-lain naman nga mga term Allah, di ba? Allah is Almighty God, di ba la? Amo ina ang pagtawag nila na sa kay Allah. Kag syempre ang ila sining balaan nga kasulatan, kumbaga sa aton Holy Bible, sa ilang tawag naman is Quran, na? Quran sa propeta nga si Muhammad. Si Muhammad, amo ina ang ila sini founder. Amo nang founder sang Islam. Kag nagapati man ang mga Muslim nga every time nga mag-abot ang bulan sang Ramadan, ikasyam nga bulan sang Islamic calendar, para sa ilaman pagpati kag sa iton man nga naintindihan, sa every time nga mag-abot inang 9th month nga ina, na amo nang pagsugod sang Ramadan. Ti magsugod ang Ramadan, ginabuksan sa ila ginapatihan, na ginabuksan ni Allah sa aton Almighty God ang puwertahan sang paraiso, kag ginasira niya ang puwertahan sang impyerno, kag siyempre ginakadinahan ang mga demonyo. Amo na nga makasulod, kinanga konsiderado to kundi makasulod iya sa paraiso ang kinahanglan, no? Ang kinahanglan nila nga magsunod sa ginasugo ni Allah. Kinahanglan nila nga magsunod, magpati or magsunod, no, sa sugo ni Allah, kung sa iton pa na ang commandments ng Diyos, na kaglikawan ang mga ginadumili, na ang mga ginadumili sa ila. Ano mga ginadumili sa ila? Amo ning tion sang ila pag-fasting, no? Ang pag-fasting sa ito amo nang pagpuasa. Hindi sila sa ako na intindihan, na koreksyonan nyo lang mga kauturan naton nga mga Muslim, no? Ang ila sinigi na puasa, syempre hindi sila makakaon, hindi sila magkaon, hindi sila mag-inom tubig, na kag puasa man sila sa ginatawag nga sex, na amo na sa aton man nga naintindihan kag nabasahan para sa aton man ihibalo, na kag kag amo man ining bulan sa Ramadan, sa diin nagapati ang mga Muslim nga kung sin-uman nga bilog nga adlaw ang magpuasa, mapatawad ni Allah sa iya mga nahimo nga mga kasalanan. Ilabi na gid kung ginaupdan ina sang pagpangamuyo sa tion sang kagabihon, na sa kada gabi sa bugos gid nga bulan. Kag sa nasiling na naton ang bulan sang Ramadan, nalakip sa mga makabig iya gabi, na sang kalipay na sa mga kauturan naton nga mga Muslim, kag kilalaman ina sa ginatawag nga
Qadr, di ba? Gusto ko ginamo Laylatul Qadr. O kung amo inang ginatawag nila nga ang para sa aton para maintindihan naton kung anong Laylatul Qadr, amo inang Night of Power, na? Ang Night of Power amo inang ika-27 nga adlaw sa bulan sang Ramadan, kag ang gabi nga sa diin nagapati ang mga Muslim nga anuman ang ila pangayuon, anuman ang ila ipangamuyo, hatagan katumanan ni Allah na sang aton sini Almighty God. Kita mo lang na kung daw anuman na actually matahom ang Islam, hindi bala? Ay, oo nga mga anak kamo. Kag magluwas man sina, sa nabasahan ko gani bala, nga ginsulat ni Dr. Di Mapuno Dato Ramos Jr. nga mo ang sa spokesperson sa National Commission on Muslim Filipinos. Ang Ramadan ginabugusan sa 29 to 30 days kaga nagaumpisa ina kun magpakita na ang hilal o kun ang new moon sa kalangitan. Titod gid man palatandaan. Palatandaan naman sa nga pagtapos ng Ramadan ang pagpakita sa Shawwal o kun ang crescent moon. Ang crescent moon amo nang sa aton lati na tanda ina sang pag-umpisa naman sa pulo nga lunar calendar, kag palatandaan sa pag-umpisa naman sang selebrasyon sang aton mga kauturan nga mga Muslim sang ginitawag iya nga Eid al-Fitr. Pero paano na nila balag, paano nila gina-celebrate, no? Paano gina-celebrate sa mga Muslim ang mga Ramadan? Ang fasting o kun ang pag-ayun, ang fasting o kun ang pagpuasa. Every time nga Ramadan, kung panahon sa Ramadan, ang mga Muslim naton nga mga kauturan, nagapatigayon na sila sang ginatawag nga 5 pillars of Islam, na isa na dira among fasting. O kung hindi pagkaon, hindi pagkaon kapag inom sa sang tubig sa sulod sang isa ka bulan. Pero may oras na. Pagbutlak sang adlaw, tubtob magtunod ang adlaw. Di bala? Pagtunod sang adlaw, pwede na sila magkaon. Pero pagkakaagahon nga magbutlak ng adlaw, masugod naman sila for the next day sang ila sini-fasting. Pero pwede man sila magkaon, antes hambal na ni Tita Wilma, antes magsilak ang adlaw, pwede sila kakaon, kapag katapos pagtunod sang adlaw na hindi man tanan nga Muslim kinahanglan himuon ni na may exemption man pila sa ila ang hindi pwede nga maka fasting o kun makapuasa ang mga kabataan. Ang mga kabataan, ang mga tigulang, ang mga seniors naton nga may mga ginabatyag, hindi pwede gina sila nga hindi maka-fasting. Ang mga nagabusong nga mga babae, ang mga Muslim nga mga may ginaantos nga balatian, may mga balatian noon bala nga mga Muslim, o kung inang mga nagabiyahe man, pwede anay nga hindi sila man makasunod sa amo nga tradisyon. Hindi bala? Yes. Kag paglikaw pagid sa isa pagid sa pagpuasa ang inyo balang mga bisyo-bisyo na mga bisyo gid ya Tita Wilma, no? Bisyo gid ya sa nga may mga Muslim believers kung anong ila bisyo na puasa man kamo dira kag sex. Of course, na amo na siling nila nga magluwas sa pagkaon kapag inom sang tubig. Dapat man maglikaw anay sa inyo mga bisyo, mga Muslim believers sa bulan sang Ramadan. Pareho sang pagpanigarilyo, amo na mga bisyo. Kay bisan mga Muslim na sila, bininyo ay kapanigro, ara man. Pag inom sang mga makahulubog nga ilim nun, may ara man. So, it's time for them. This time is para nga mag-fasting man sila. Kinahanglan man anay nila likawan ang mga bagay-bagay nga nagahatag sa ila sang kalipay, parehong pagpakisex, pati na ang pag-say bad words, kung pwede pa lang. Kag ang paghimo sang mga malain. Kay tuod-tuod sa mga nakita ko, especially, aragin man na mo. Ining bisan gani imo, sorry ha kung may nagka-count, bisan ganing imo sa live or imo dupla, hindi mo pagtunlon sa tion sa pag-fasting sa adlaw, idupla mo ginaiya, no? Pero yung pamangkot na ito nga ginahimo nila, ang pag-fasting sa pagpate sa mga kauturan naton nga mga Muslim, ang pag-fasting o kunang pagpuasa ginahimo para nga mangin malapit pagid sila, no?
mangin malapit pagid sila kay Allah na sa Almighty God naton. Parang pahanumdumon man sila sa pahanumdumon man sila sa ila mga inagihan nga pag-antos. Kag especially ang mga kapuspalad, ang mga kauturan nga mga nagaantos, nagasakripisyo. Kaysa mo na sila nga, by abstaining from eating, drinking, and following one's desire, a Muslim will be able to have control over himself or herself. The ability to control oneself is critical in discharging our duty as the vicegerents of God on this earth. So, may dako nga reward kung makumpleto, ang pag-intindi ko ni sa ila, may dako nga reward kung makumpleto nila ang 1 month nga fasting sa ila. Na, amo nang gin-explain sa Islamic Religious Council sa Singapore na iya, na, sa diin importante ang fasting sa bulan sang Ramadan. Pila lang ina sa mga informasyon man nga aton hatag, kay magluwas sa fasting, may 4 pagid mo, isa pa lang to ka pillars ang pag-fasting, may 4 pagid ka pillars ina. Every Ramadan, ang ginatawag bala nila nga shahada, o kung ang pagpatigayon sang ritual sang mga Muslim. Ang pagpangamuyo gabi-gabi sa mga Muslim sa buos man nga bulan sang Ramadan. Kag sa iban paging nga selebrasyon, ang mga kauturan naton nga mga Filipino Muslim, abi ninyo ano paged, ang sa isa paging pillars, nagapanghatag sila kwarta sa mga pigado nga mga kauturan nila na pigado, as in pigado, bisan sila pigado nga enough lang, pero kung may sulusobra gamay, bisan hindi sa kwarta sa kung ano mga pagkaon, ginashare nila ina. Amo nang ginatawag man nila nga zakat at fard, no? Ang zakat at fard, amo inang masiling naton bala balor kon kantidad nga ginahatag nila, pero nakadepende syempre sa kung ano ang ginaangkon sang isa ka Muslim believers. Kag naghatag man sila greetings, no, mo na natawag nga Eid greetings, nga nagapatigayon sa selebrasyon upod ang ila sini mga pamilya. Kag kadamo man sa mga Filipino Muslim naton, ang nagapatigayon sa mga festival bilang paghatag man pasalamat kay Allah sa ila bulig, sa iya sinibulig nga ginhatag, kag sa paghatag man sa ila sang kabaskog, no? Paghatag sa ilasang kabaskog, samtang nagaramadan sila, na sa bilog nga bulan siyang Ramadan. Pati ng pagbulig kay, pati na ang pagbulig ni Allah nga practice nila ang self-control. Ano nang ila greetings? Bika ang usual nila nga greetings sa mga brothers and sisters nila, na nga mga Islam, di ba? Nga batian ko na permi sa akon brother, masiling sa Assalamualaikum, di ba? Assalamualaikum, ti sabat mo man, alaikum salam. Depo kung Ramadan gali, ano to Tita Wilma, nakitaan na to, ang ila sini greetings nga ginahimo, ang ila sini greetings sa iyan mo man, inasadlaw naman sa, ang Eid Mubarak na, masiling tabalang Muslim term, Arabic term, nga buot silingon, Blessed Festival. Ang gusto nga pagsabat naman sa Eid Mubarak, kung i-greet kanila, Eid Mubarak, amo ng Kar Mubarak. Nga but silingon naman, goodness on the person who has greeted you. Kung greeton kanila, or tamyawon kanila, Eid Mubarak, na sabton mo naman nga Kar Mubarak. But silingon na goodness on the person who has greeted you. Nagkakalingaw man ko bala, kay bisan paano, no? Tagsa-tagsa sa aton, may ara lain-lain, no? Lain-lain nga, not necessarily nga pagtuo, faith, kay ti isa lang ang Diyos sang kalibutan, di ba la? Ako nagapatigid ko na, o galing ti lain-lain ang means of faith naton, kung paano man, but ang sentro sang aton ginatuuhan, isa lang. God the Father, Almighty God, Allah, di ba? Damo nga mga term Jehovah, damo nga mga term nga aton mabatian kag aton mabasahan, pero isa lang ang aton tanan ginatumod. Kung anuman ang imo relihiyon, anuman ang imo ginatuuhan,
hindi naton pagkontrahon ang iban. Kundi ang himuon naton, magpangamuyo lang kita. Nga isa lamang ang Dios, kag sentro sang aton ginatuuhan. Importante is, respetuhon naton ang ginatuuhan sang iban. Pwede ka mag-share, na? Kung para sa imo husto ang imo ginatuuhan, i-share mo sa ila. Kay basi pa malang maathagan sila, di ba la? Maathagan sila, maka-enlighten pagid sa ila, kag makahatag bala contentment sa ila pa, kaugalingon sa ila pagkatao, nga ay, amugali sina. Kag kung ma-convince, yes, depende, no? Kung maupod siya o hindi, pero hindi pagpiliton. Di ba la? Hindi, no, sa tutuon mga anak, ang relihiyon hindi niya dapat awayan, di ba la? Ipa-inchendi lang ang dapat ipa-inchendi. Kung batunon, hugot nga pagbati. Hindi pagpakamalauton. Kay ang aton man gihapon nga ginalalisan, ang aton man gihapon nga ginadibatihan nila, na parte sa Diyos nga sa gihapon, Diyos isa lang sa kalibutan. Isa lang, kag siya lang ang makaluwas sa ato. Alas 2:33, Action Radio Philippine Standard Time. Ara ka naman, hello Tito Wilma, na mayong hapon lang. Ari lang kami diri nagapamati sa may kawayan. Sa may kawayan, sa may tuyom kawayan, yes. Mayong hapon lang dira sa tuyom kawayan sa pamilya Kanya. Okay? Salamat gid mo kay na. Dira man sa Nueva Valencia sa Guimaras, kay Tuto Ren Paul Potato, kag kay Joel Andeo, Miko Hidalanga, salamat gid kag maayong hapon ha. Jolly Tinero Senior dira sa Tugis Pontevedra, mayong hapon gid kag sa bugos nga pamilya. Kag sa San Juan Pontevedra man sa Monte Castro family. Salamat gid. Ma'am Elchorita Ferrer, mayong hapon. Nagbawa mo kay na bala. Okay, let's 2:34 in Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dira pagbalik ni Tita Wilma, ma-horoscope kita. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension. Okay, mayong hapon sa iton, mayong hapon na. Mayong hapon liwat ni sa mga late nga nagsulod sa aton sa online. Mayong hapon lang daan na. Okay, di na ko to kaina na yes, Ma'am Ana Sinoro, early pa action to Ramadan month of yes, penitence. Lino Assessor, yes, Lino, good afternoon. Kamusta lang dira? Gapamati kami diri from Tangob, samtang nagahimo sang amon ibaligya. More power sa program of Family de la Torre. Ginatamyaw ko si Lola Regina, kag Auntie Ruth de la Torre nga mga mapisan nga mga mothers. Di wow, di ba, Clark? Yes, mga dalayawon ina-iya. Ay, pagpamati kami diri sa Tangob. Okay, salamat gid Pamilya de la Torre. Salamat gid. Hindi kiti ko Ma'am Ana, kung kita may araman kita ang sa aton, di ba, Kwarisma, di ba, pagkatapos may Holy Week kita, tiyan mo may nang aton pagpenitensya, di ba, pag fasting, abstinence, di ba, may araman kita sina. Sa mga Katoliko, sa mga Christian, may araman, lain-lain nga mga sekta, no? May araman sila mga celebration. Mayong hapon dito, monitor lang sa Purok Mainuswagon, Barangay Bada, stay safe always. And happy Saturday, yes, happy weekend, and God bless. Sir Hil Javier, sa imo man kag sa bugos nga pamilya, thank you so much, no? Hello, Tito Wilma, good PM, kamusta? Okay lang. Salamat, kid. Suzette Morgan is watching. Hello, Ma'am Suzette. Good afternoon. Janelo Zanzino. Hello, Ma'am Lani Heromiano. Mayong hapon lang, Tita We. Monitor lang. Keep safe always. Likewise, Ma'am, salamat, gid. Kaga, nag-upod man sa iton karon nga hapon. Yes, Miss Margie Haniva, how are you? Good afternoon, Marge. Sa bugos nga pamilya. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Pag Tita Wilma, dali lang gid. No? Lantawin na iton sa pihak. Ang aton man dira mga nagaupod sa sini nga hapon. Abaw. Tia Kim Eriman, good afternoon.
Kay Fernando Bongbong Narciso, mayong hapon sa imo. Salamat gid. Kamusta lang? Paamo kay na bala? Sa inyo, salamat man sa inyo mga pag-like kapag share sang This Is My Life. Homa Lumina, good afternoon. Ruchel Fulgencio Susana, ma'am, good afternoon man. Action, Tita We, good afternoon and happy weekend. Yes. Present naman kami diri gihapon kami ni Daithel Maiguico, ni Lydia, ni Bibing, Jennifer, and Rosita Villarreal sang Barangay Estefania. Stay healthy always, Tewe. And God bless you. Likewise, ma'am, kag sa inyo mantag sa kapamilya na. Anthony Louis Habagat. Salamat, Anthony, sa so many hearts you sent. Paamo ka na. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, a blessed weekend. Please greet my daughter, Riza Gamala Huntongko, on her birthday today. Thank you. Stay safe always. God bless you. And more power to ARB. Yes, ma'am. Thank you, man, Ana. Again, happy birthday sa imo anak kay Riza Gamala Huntongko. Annalyn Villa Esther Bat. Ma'am, good afternoon. Thank you, Gid. Kay cutie girl at Tia Kim Eriman. Mayong hapon, tita, gawatch naman ko liwat sang imo live. Di wow, Jubel Gangaray de Gia. Salamat, Gid, ha? Okay, kay Ma'am Ana Sinor. Yes, Clark de la Torre. Mayong hapon lang. Okay, Clark de la Torre, Tita We. Gapamati kami diri sa Tangob. Samtang iyas na dan ko nini sa piyakaina. Anyway, thank you again. Ana Sinor, early pa, action dito, hindi kiti 9th, ang pagsilibrarya sang aton mga Muslim brothers sang Ramadan, as mentioned ni Tita Wilma Kaina, ginabasi na nila sa Muslim calendars nila. No? Sa ilang Muslim calendars, ay ikasyam nga bulan, sang ila kalendaryo, amo na ang nila sang Ramadan. Okay, relax lang, Anay Suzette Pahimargen. Thank you, Gid. Ha? Balikan ko kamo. Champion Supra Power na mura siya. Tanggal pa. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga,
Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung Helen and Joel Sangla Castillana. Wow. Helen and Joel, 5414, salamat gid sa inyo, ha? Okay. Good PM tawe. Monitor lang kami di sa La Carlota ngayo. Lang bi textmate. Thank you, Gid. Bao. Ngayo ka textmate, ikaw ang mag-screen sa ma-text sa imo. Kag ang kaayuhan na kadepende man para sa imo. Wala lang ta halitay, no? Kung may mag-text giman sa imo na. Okay, sa gusto makig-friend sa iya cellphone number 0955-536-5231. Again, 0955-536-5231. Okay? Yes. Alas 2:43. Sa ito naman mga kauturan dira nga nagahulat sang ila sa ni horoscope para karon nga adlaw. Sabado, syempre weekend. Kaduha nga adlaw sa bulan sang Abril tuig 2022. Dahil ni Heromiano, mayong hapon lang da. Kay Serufino Era Gabino gali. No, dara sa handumanan, madamo gid nga salamat. Okay, una nga zodiac sign. Bantayin yung inyo nga zodiac sign na. Way basulay, kakaroon masiling naman. Ay, way ko na tilupang dan, Tito Wilma. Ay nga mga anak mo. Okay, Aries. Ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtob Abril 19. Mga Aryan, ang inyo zodiac sign, nagasiling, matawhay ang sulod sang inyo puluyan, matawhay ang imo kabuhi karon nga adlaw, pero kon sa bahin sang imo profesyon o kon sa imo man trabaho, may ara intriga. May ara intriga nga dapat alerto ka para maproteksyonan mo ang imo kaugalingon, ha? Kung may problema, Aries, hindi pagsuluha, hindi pag ito self. May abyan ka, may pamilya ka, sila makabulig sa imo. 4, 11, 22, kag 39 mga maswerte nga numero, green is your lucky color. Siling ni Taurus. Taurus, Tita Wilma, pwede na hinayon mo lang ba na maglawag sang amon lucky numbers? Hindi, basta magsiling na kung kayo ma-horoscope ko, ready nyo na inyo ballpen para masulat nyo ay nga mga anak ko. Okay, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, inyo horoscope karon nga adlaw, ang gamay nga sweldo nga ginabaton mo, ang pagpasingit mo sa ginaobrahan mo, abi mo amo nang magatulod sa imo, magapush sa imo sa pagpangita sang lain nga trabaho. Gasulod sa pinsar mo ay na, kagamay man sa sweldo ko nung paduway ka gana, magdapson ga permik lang yung pasingit. Di kung hindi ka malang worth, kag hindi ka happy sa work mo, mangita ka, but before, antes ka magpangita trabaho, siguruhon mo anay, nga antes ka da maghalin sa ginaobrahan mo subong, may ara ka sa ilungan. Kaglantaon mong assurance, man nga mga anak, kabunlay subong mangita sang trabaho. Isa lang ka posisyon, baw, pila, iya kagatos ang aplikante, hamakin nyo na. Okay, Taurus, ang mga masuwati ninyo ng mga numero 1, 14, 24, kag 33. Light blue is your lucky color. Mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, kung ano man ang ihatag or idangop sa imo, let's say, suggestion, may ara abi nga ihatag sa imo nga responsibilidad ang mas higher sa imo sa posisyon sa trabaho mo, ipaiway mo lang anay.
Ha? Ipaiway mo lang, anay. Anong ipaiway, Tita Wilma? Hindi. I-relax mo lang yung kaugalingon mo. Ha? Kung ano man duludumdumon mo gid, anay. Kung bala maayo or hindi. Antes mo patihon man. Kag abi mo, wala ka man sa masaligan nga suporta. Bot silingon, no? Gadobol, ang bot silingon, may ara maayo, may ara hindi maayo. So, think of it, Gemini. Mas swerte mo nga mga numero 12, 13, 28, kag 34, gray is your lucky color. Palibog mulo nila to ay mga Gemini, ha? Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22, mga Cancerian, siguro madugay-dugayan pa antes ikaw magdesisyon nga magpakalinong, mapahamtang sa kalinong. Bot silingon sa mga singles niha, na kung single ka pa, dugay-dugay pa, madugay-dugay pa para sa imo nga magpakasal. Pero may ara ka. Yes. Kung may ara ka na naluyagan, kag kamo ay na relationship na, pero hindi ka pa handa, hindi ka gin magpasimpalad, kay kabudlay. Isa pa gid Cancer, halungan mong imo mga personal nga mga kagamitan karon nga adlaw. 8, 17, 26, kag 37 mga maswerte nga numero. Violet is your lucky color. Mga Leo naman. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, mga Leo, tandaan ninyo, ha. Leo, hindi na bala subong uso ang Tita Wilma, ha? Mga Leo, hindi na uso subong ang magpakamartir. Ikaw gani ka pa kamartir. Hindi bala ikaw, na? Hindi na uso ang magpakamartir. Kinanglan, go! Ipakigbato ang imo kinamatarong, ilabi na gid. Kon ang imo na dignidad, ang imo na dignidad kag ang imo dungog ang nakataya dira. Kinanglan gid, ha? Mo sa mga kababainhan, kinahanglan kabalo kong magtindog sa inyo kinamatarong hibaluon gid. Ay mga anak, 2, 5, 16 kag 32, mga maswati ninyo nga mga numero. Magenta is your lucky color. Yes, mga Virgo. Ang mga Virgo na ba Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ang inyo zodiac sign nagasiling. Ang paghimo sang kaayuhan or mga maayo, may maayo man nga balos nga maangkon. Bisan na init ka at tubangas ang maayo ang gusto, ang tao nga gusto makigsugilanon sa imo. Bisan na ugot ka kuno sa iya. Virgo, bisan na ugot ka sa iya sunod sa imo horoscope at tubangas ang maayo inang tao nga gusto makighambal sa imo bisan na init. Ay oo. Himo ilang sang kaayuhan kun may bulig ka. Ipangibabaw lang imo golden heart. Amo kinabala Virgo, 3, 11, 21 kag 40. Ang mga maswerte nga numero, red is your lucky color. Okay, una po lang inagabahin sa itong mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Miss Madeline Carisma, good afternoon. Nag-aupon man siya sa itong sa sininga hapon. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga commercials. The Candidates Forum. Okay, sa mga naka-online naman din na, good afternoon. Tita Ari lang kami Japo ni Nana Isabel aga-monitor diri sa Victoria City. Sir Adilaw, salamat man. Ha? Yes. Miss Virgil Pinda, nabasa ko na nakaina. Ara ko no si Kumaria nga gwapa nga si Emerlinda Sombero nombre. Kag si Kumaria Erlinda de Gracia sa may talisay. Ni sila Tita We. Salamat gid ha. Love you Tita We. Bawi alang in their words. Ikaw ang matahom. Ha? Believe ko ni nga babae, magpapamo ka na ba lang. Believe ko ni nga mother kay amo ni nga ako na idol kay nami siya mag-TikTok na mayong hapon lang daan. Salamat gid di ba?
Anthony Louis Habagat, salamat man. Maria Cecilia Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. kay Eleanor Rigby Agravante, mayong hapon man. Kay Erika Bansagan Inventory, yes, Donna Ina Kaina, salamat sa liwat sa inyo. Liso, di si Tita Wilma sa piyak bala, na lion taman diri sa piyak ang aton nga mga greetings. Yes, Armelinda Virtual Pinda, thank you, my kumaring. Always beautiful. Love you. Abaw. Gabas lanay ka mo on air, ha? Paamo, kaya na bala. Gabas lanay sila on air para sa ilaman nga mga greetings. Pero happy ko na. Happy ko na sa inyo mga ginapanghimo. Kag, okay, salamat lang daan, ha? Kag, yes, dali lang gibala tawi. Ara siya, hindi ko siya ma-open. Okay lang na siya, na? Kay, kay Inderona Trava, na? Kay Inderona Trava Rihida. Kay Inday Anali Palacios, alam mo, good afternoon. Salamat, Gid. So, enough na lang na, anay, na? Salamat, Gid. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Leone! ACS Leone! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Naton, ang nabilin nga mga zodiac sign para man sa iton kalingawan nga horoscope. Okay, Libra, ang mga Libra, amo ini mga nataw Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Yes, Libra, ariho. Ang imo ma-encounter sa karon nga adlaw, hindi na iya pagdikta sa imo, na correction lang ina sa imo, na kag isa pagyed kung may mangayo man sa imo advice, paminsaron mo man anay sang maayo, ha? Libra, 5, 15, 26, kag 38 mga maswati nga numero. Jade green is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, abaw. Sa mga Scorpio, nagapangibabaw ang ila balatyagon, sang sa ila paminsaron. Oh, daog ang heart sang sa paminsaron ninyo, Scorpio. Amo nang hambal sang inyo yang zodiac sign para sa inyo horoscope. Gani dapat pakigbatuan tungod nga kung hindi, madulaan ka sang interest sa imo mga trabaho. Bot silingon, basi bala, pain lang ang imo maangkon, mangnuya ka, wala ka nagana pati sa trabaho mo, pero ang kinanglan balansihon lang ang heart kag ang mind when it comes to love, Scorpio. 3, 19, 29, kag 41, pink is your lucky color. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, abi mo Sagittarian may mangulit sa imo karon nga adlaw, ha? May mangulit sa imo nga pangayon ang imo suporta na tungod sa politika. Pero siguraduhon mo lang ang imo nga honesty, no? Ang imo katampad, ang imo katudtuod sa imo kaugalingon, paagi sa imo pulong sa imo ipanghambal kag sa imo buhat antes ikaw maghangdo sa ila. 14, 19, 27, kag 42 ang mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, sigurado mangin happy ka tungod may isa kahitabo karon nga adlaw, ha? Kinanglan maniguro ka nga wala siya sang salamton para wala man ikaw sang hinulsulan sa ulihi. Capricorn, 5, 11, 23, kag 44 ang maswerte nga numero. Beige is your lucky color. Impunto les 3, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Tapuson tanay dali lang gid tawe ang nabili naton nga zodiac sign, ha? Para sa aton horoscope kay sunggod na sila karon. Aquarius na kita, no? Ang mga Aquarius na tao Enero 20 tubto Pebrero 18, abi mo damo ka pa ma-encounter nga ulubrahon karon nga adlaw Aquarian, ha? Kung hindi, damo ka pa sang ulubrahon, ha? Hindi mo ina matapos, hindi mo na matapos bilog nga adlaw kung hagay kada intra sa ila sa mga istorya nga wala pulos. Hindi ka kuno anay mag-intra sa mga chismisanay. Focus ikaw sa imo trabaho para magtapos para mangin mataw kay ang tanan. Aquarius 2, 13, 24, kag 42 mga masuwati nga numero. Orange is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Aha, mga Piscean, halong tungod may mga hitabo nga daw hindi ka mangin happy bala, na hindi ka malipay nga matabo ina, gani relax, be ready lang ba. Ang hipungon mo lang hugot nga pagpangamuyo. Amo lang ginang kinahanglan mo, kontrahan. May suwardi mo nga mga numero 4, 14, 25, kag 40. Ivory is your lucky color. Napatiyan natin na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para karon nga adlaw Sabado. So, happy weekend sa inyo. Abril 2 tuig 2022. Ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Psalms chapter 100 verse 3. Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. I can't say goodbye. Sa liwat, salamat gid. Sa Lunes na naman kita mag-aupdanay. Happy Family Day and Happy Sunday para buwas. Kag standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa nga amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!